Mapuso nakatabok na sa kadutaan ng Bagyo Kristine kag nagapadulong na sa West Philippine Sea. Base sa 2 p.m. bulletin sa pag-asa, signal number 3 sa Benguet, Ilocos Sur, La Union kag Patiman sa Pangasinan. Signal number 2 naman sa Metro Manila, Ilocos Norte, Batanes, Cagayan, Lakipang Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao Mountain Province, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Rizal, Cavite, Western portion, Sang Batangas, Northern portions ng Quezon, Lakipang Polillo Islands, Amuman sa Lubang Islands. Signal number 1 naman sa Laguna, nabilin nga bahin sa Batangas, Quezon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern portion, sa mainland Palawan, lakip ang Calamian Islands, Puyo, Cagalayaan Islands, Camarines Norte, Camsur, Catanduanes sa Albay, Sorsogon, Subungman sa Masbate, lakip ang Ticao, Cagburias Islands. Signal number 1 man sa Clan Capiz, Antique, lakip ang Caluya Islands, Iloilo, Bantayan Islands, Northern Samar kag Northern portion of Samar. Sa latest track sa pag-asa, posible nga buwasyara na sa Guasang Par ang bagyo. Apang may chance ini nga maglupa balik kapit sa Par sa mga masunod nga adlaw o kung ini nga natawag nga Fujiwara effects. Inibangon nga posible ini nga butungon pabalik sa isa pa ka weather disturbance. Para ayon nga mantayan ang mga pagbag-o sunod sa pag-asa.